High-value inmate nga nakapalagyo sa Negros Occidental District Jail dakop sa operasyon sa Binalbagan. Isa pa sa mga nakapalagyo nga PDL padayon nga ginaayam. Yaring balita nga itong gintutukan. Matapos ang malapit isa ka bulan nga pagpanago, Halimbago City nakalabot sa sitio na Bilog, Barangay Amuntay sa Banwas ng Binalbagan si Francisco Ipogon. Si Ipogon ay ginakabing high-value inmate nga ginapasuni leader sa gabunan nga Ipogon Robbery and Hold-Up Group. Nakabaton sang tip ang otoridad nga nagapanago ini sa area. Hindi magdubo sa 50 kakatapos ang BJMP Special Tactics and Response Team kagapulisan ang nag-operate agud madakpan ini. Subong ibalik sa atong Negros Occidental Solution for quarantine period of before siya nga balik sa jail of origin. Samtang, nagdepensa naman ang NOCPPO nga hindi overkill ang pagdakop sa mga PDL. Sa 5, 2 ang napatay. Ang isa, kaangin ni Pogon, pilason man matapos ginaaligar nga armado kag nagbato sa operatiba. Kailangan nating i-apply ang necessary force to subdue ang ating hinuhuli because if hindi yun a-apply ng necessary force, syempre malalaban and ang kapulisan din ang masasaktan. Ang magwardya naman niya ginrelieve matapos sa palagyuhan ng Isaylo sa BJMP sa probinsya sang Guimaras. Makabig karon nga last man standing sa 5, kamapugante si Alejandro Montoya. Liwat man ini nga ginpaandaman sa otoridad nga magsumka na kag hindi na magbato pa agud hindi masulit ang natabo sa mag-utod ni Marvin kag Danilo Celeste nga napatay sa shootout. Upod, Kirinal Casillo, Adrian Prietos, 1 Western Visayas.